Manila Broadcasting Company. Sa balik. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:08. Maayong gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad. O kung maayong aga kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa ngalan sang regular nga anchorman Action Art Tayhupon, ini si Action Brian Morden of the kita Tob las 9:30 sining adlaw sang Martes. Yari na kita sa nagahabil nga adlaw o kung nakata adlaw sang Hunyo 29 na 2021. Ano ba lang mga balita nga dapat atong tutukan sa aton sining pagpangalagad mga kaksyon? Sa balita lokal unahon, tani karon ang patrol allegedly may ara sang pila ka mga priso nga nakalumpat sa pader dira sa BJMP sa Tabunan, syudad sang Bago, sinigid lamang nga kagahon. Padayon subong ang pangitaay nila mga kaksyon samtang ang iban nga balita diri sa lokal. I-check ta naman karon kung ano ang tindog kag tikang nga himuon sang probinsya. Ini may koneksyon sa masobra 20 tanan ka mga proyekto sang irrigation nga wala matapos humalin pa sadtong 2014. Kada ka proyekto makaksyon 3 million pesos. Tiyang kontraktor sini kon may ara sang pila ka 3 million pesos ang nakuha niya, tiba gining pamangkot way ginigin tutukan sa probinsya kag pangitaon Ang iban nga balita makaksyon sa balita lokal, i-check taman karon ang syudad sa Bacolod kon kumusta ano ang mga restrictions nga mga bag-o kay nga ang syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental ipaidalom sa General Community Quarantine sa palabuton nga Hulyo 1, Tob 31, 2021. Nagsaka-saka ang classification, ang quarantine status ta diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Halata gidman, dinita maghulat pa nga matam-an kita sa padayon nga pagsaka sang kaso ni COVID-19 kag dira ta magkaran-karan. Ang mga balita mga kaksyon iya sa national subong padayon gihapon nga nagalinagumba ang mga reactions sa pila ka mga public officials sa palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga hatagan sang armas o kon armasan ang mga volunteers. Although last night na explicar naton sa inyo nga may ara man sang maid-id nga proseso nga patigayunon sa konsino ang may gusto nga magkakabitbit sang armas luthang suno pa kay retired Colonel Armando Tubong Banwa sa diinti ang mga tao nga makauyat dira may ara gid sang ihibalo. Diretso dito mga kaksyon no, si Bayan Muna Party List Representative nga si Carlos Isagani Zarate ang nagakontra gid kag suno sa iya nga armasan gid abi ang anti-crime volunteers nga ini. So do ka hindi amohaw sa makadulot ginisang hindi pagid maintindihan nga mga krimen kag mas labi nga magataas ang kaso sang extrajudicial killing sa pungsod mga kaksyon. Sige, amod ang gisabla ang mga kaangay sini nga sitwasyon mga kaksyon dapat tun-an gid anay sang gobyerno kay hindi basta-basta ini armas niya mo. Kag sa Manila akon sa balita nasyonal ang Amerika makaksyon no do na report ko ni sa nigad nga adlaw blasang Sabado. Ini balang USAID bala or gitawag nga US Agency for International Development no proyekto nga ginlunsar sang US government mga kaaksyon agod nga mas pabakuron pagid kag ipabalik ang aton sining
sitwasyon sa ikaayo sang aton dunang manggad, watershed kag iban pa. Pagpananom sa mga kawayan kag iban pa, tiyang US mga kaaksyon no, may 5 ka tuig yang project, 1.6 billion pesos ini or 34 million US dollar mga kaaksyon diri sa pungsod Pilipinas. At dapat suportahan ini sa gobyerno, dako tabang ini sa gobyerno diri sa aton pungsod. Kag magbulig kita mga ultimo nga civilian, magpanano man kita para ma-address naton ang environmental problem, global warming. Sa diin sa palaabuton, amuni ang mas balantayan pagid nga paglala sang aton palibot mga kaaksyon. Sige, i-check taman ni karon mga kaaksyon sa Balita National, i-localize ta ini balang palayag ni PNP Chief Guillermo Eliazar nga dapat ang aton sinima kapulisan hindi kamo sagi ka intra sa politika. May mga pulis abi iya nga daw sila pulis naka-graduate sa pila ka tuig, may ranggo, taas ang ineskwelahan, ahay. Kung kaysa nagapa-under lang sila sang ila sini nga mga alkalde kung din sila na-assign. O tinormal man lang gid ina, pero dapat kung pulis ka may tinindugan ka man. Kag sa panahon sang eleksyon, hindi gin mag-ulo intra. Non-partisan dapat. Meaning, wala ka sa may ginadampigan bisan sin o man nga nagahatag bugas da sa inyo police station. Ang pagdonar sa bugas, it's normal sa tao nga mahinatagon, no? Ti pasalamatan mo siya ihalin sa mo kagalingon, pero inang may balik iya nga suportahan mo siya sa panahon sang eleksyon, padalaan mo siya tao, amuni mo na kung suguon niya ka nga magpatigayon sang kalakasan against sa opponent niya, di na aron karon ng susto. Daw layo na mga kaaksyon ti non-partisan. Ginihimplo or ginpalayag ini mas temprano pa sang pulis because sa nagluntad nga pagka-dismiss ang 6 ka mga kapulisan assigned sadto sa Moises Padilla PNP mga kaaksyon. Las 8:14, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Antes pa naman ang tanan mga kaaksyon, check taman karon ang kuana. Check taman karon ang grupo sa mga transportation diri sa Bacolod kag Negros. Way nagidhuya yang aton mga petrolyo, mga kompanya action hands. Kada simana na lang gid sila nagapasaka, duway na gid ya panaog ni. Hambal pa gani sa mga dungulis nga mga utod nga istorya-istorya sa mayo ning kay Mrs. kay nagapanaog pero ang presyo do permin lang gid gasaka ni. So way na gini sila yung mga kaluoys publiko. Oh, way na gid ya untat yang sinakaay sang presyo sang kuana, sang ginatawag nga way pa patrol, way pa to sila. Ano action doors? Sige. May naging untat yung sinakaay sa presyo. Last 8:15, kare karonon tanang patrola. Unahon ko na lang action doors si Police Lieutenant Colonel Ju.M. Malong angot sining non-partisan non-partisan sang kapulisan. Tempranohon tapani kay kabalo ka sa dason nga mga binulan, may ara na lang kita nasubong Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre, filing na sang COC mga kaaksyon. And ang filing of COC, dira na ang paghibalo kung sa daysin o ang mga magapapili sa anuman nga sa isang posisyon sang gobyerno sa 2021 nga May 9 election. Sang nagligad nga simana, una man nabatian diri sa Action Radio Bacolod ang pag-dismiss iya sang Department of Interior and Local Government. Sining kag napulkom sang 6 tanan ka mga kapulisan assigned sadto sa Moises Padilla PNP nga na-involved ini sila sa ginpatigayon nga checkpoint sang anay vice-alkalde karon alkalde na nga si Madam Ilia Garcia upod sa bana sini nga si Felix mga kaaksyon. Nga allegedly nagkalakuhaan sila sang armas luthang, shabu, eksplosibo kag iban pa. Pero sa dalayon nga investigar sang kapulisan kag DILG, nagwa nga may ara sa mga hindi amo nga ginhimo sa checkpoint, in short planted kag
hindi husto. Action Hotline. Ti ato na pasibangdan nga basi may ara nagasugo nga himuon na because gati babakod nga opponent si Garcia sa alkalde man sadto sa Moises Padilla. Action Hotline. Ti pagwa siningalan makaksyon sang anong nga ini nagpalayag si PNP Chief Guillermo Elizar nga dapat mangin non-partisan ang aton sini nga kapulisan. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton nga linya si Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong, spokesperson sang Kwan Region 6 PNP. Ma'am, good morning. Good morning, Sir Brian. Kag sa tanan nga listeners mo sa nga aga may agad dito tanan, sir. Salamat gid sa time, kabalo ko masako kamo Tuesday pero ari kita sa Action Radio Bacolod. Kanami lang ma'am kay Timprano pa early as June 29, 28 kahapon nagwa na ang statement ni Sir Eleazar nga dapat mangin non-partisan ang aton PNP. Ano so far ma'am ang communication nga ginpalabot niya sa mga dira sa inyo ma'am kag sa mga province sa mga regional ma'am? Actually, sir, at this time, dala na ni siya sa aton nga preparation para sa next year's election. So, din sa aton sa Police Regional Offices, aside from the advice or from the order of the Chief PNP nga dapat non-partisan, kita kay amugid man na ever since the PNP should stay non-partisan, especially during election, no? Kay tuga amo ni siya mangin rason kumbaga later on kung nga magginamo just in case nga ang aton nga PNP mag-take side. The presence of the police should always be to maintain peace and order and security of everyone, not of a politician or kung sino man ang ilang mga boss. No, we do not do that. No, so amo na siya ang pahayag sa aton nga Chief PNP, and of course we will be implementing that here in Police Regional Offices also. As a matter of fact, we have some measures, no, na ginapang ubra na subong in preparations na for elections, no, kay that's just part of what the Chief PNP had said, no. He also said that we should also monitor private armed groups kay amo ni siya ang isa pagit kabalantayan during elections mo pwede gamiton nga magtuga kakugmat, kakulba, kag pagpamahog sa mga pumuluyo natin sa mga butante, no. So amo ni siya ang isa pagit sa pamonitor sa aton, and of course the proliferation of firearms, no. Or loose firearms. So, amo ni siya ang mga butang nga ginapang ginafokusan nato sa subong na diri sa Police Regional Office 6, no? And amo man ni siya ang ginpaabot na naton sa aton nga mga lower units na. Okay. Ako na nakakadlaw ako kay kabalo ka sa nagligad to ang Negros Occidental do ara gid sa pinaka-hot kon na politika ang paghahambalan mamalong, no, ma'am? Yes, actually, for me, Negros Occidental is one of our concerns, no? When it comes sa election. If you could remember last election, kay that time, CIO naman ako. Yes, ma'am. Balaan man nato na natabo dira, no? So, isa ni siya sa mga ginapangbantayan nato kay, as always, no, mainit siya ang pamulitika dira sa Negros, and of course, diri man sa aton sa Iloilo province, meron makita ang mga areas na ginapangbantayan. So, kumbaga, although we haven't had identified yet the election hotspots this early, kay very early pa gud man. Pero amo ni siya nang ginapang monitor na nga daan naton because we know nga this would be the focus of our deployment later on. Okay, on October filing of COC na. So ano ma'am, may ara na maybe siguro mga changes sa mga leadership sa mga COPs naton every town and cities, ma'am. May possible nga mahitabo gid na. Well, movement of our officers is a regular activity na sa PNP, no? Actually, the movement is more on the evaluation of the performance of each and every PNP member naton nga nag-head sa isa ka unit. So, sa subong, it's not, it's not related sa politics pa, no, ang mga movement ni naton, but we do expect that there are some movements once nga election period comes. Kay, syempre, there are a lot of considerations, no, sa movement, sa mga personnel naton. Kay automatic pag may mga political affiliations or mga pariente ang aton yung mga kapulisan, no, automatic ginapang silo gina sila yan, no. So as not to influence, no, ang mga deployments naton. So those are regular matters na siya sa aton. Regularly, the
operational accomplishments and administrative accomplishments ng ating mga units are being monitored sa ating regional oversight committee. We have a regional oversight committee who would recommend kung ang movements ng ating mga personnel based on the accomplishment. And of course, may isa pagkikita, sir, ang senior officers placement and promotion board, which recommends movement of our personnel based on time in grade naman. Kaya may ara kita nga mga personnel nga dugay nakatama sa isa ka station, then they have to move to other police stations naman. But wala pa nakita siyang confirmed sa subong, no, nga mga movements, no. And just in case na may ara, you would know man, no, kay we are very transparent when it comes to movement of our personnel, and at the same time, our moves, no, for the election. Ang pinaka classic example nga gin-mention diri actually ni PNP Chief Eliazar, ining anom tanan ka mga miyembro sang kapulisan, although nga me myself naluoy kita sila because nga biktima sila sang konsekwensya nga ginatawag, tina-dismiss sila, although nga according sang PIO sang NOCPO diri may 10 to 15 days man sila to answer and explain sa ila sining kagalingon. Pero kabay pa nga hindi na ni masulit ma'am, ano nga mga situation diri sa Region 6 in general, ma'am. We do not want that to happen sa aton yung mga personnel that they would be caught up in between, kumbaga sa duwa ka nagavay ng parties, no. In the end, ang dira ang aton yung mga personnel gid, no. So, amo na gani nga we keep on reminding our personnel to be non-partisan. Kay ang PNP, we are forever there. These politicians will just take their positions for the 3 years, 6 years, 9 years the most. Pero ang PNP ara kita permidera, no. So we have to be non-partisan at all times, no. Kay parang ang aton nga ang very purpose why we exist is to prevent and control crimes and to enforce laws. Yes. So amo na siya yung trabaho naton, not to side with anybody. So gina-remind naton po yung personnel naton regarding that. Ang imo reminders again, ma'am, diri sa Negros kag Region 6, ano, kay kabalo kita kundi subong Hunyo pa lang manginhulyo na pila ka adlaw bago daw may ara na sa mga gusto magpapili sa anuman nga posisyon sa gobyerno nga nagahagad-hagad na pangapi kay pulis. Pulo istorya, pero kabalo kita nga may kay Pinoy kita mo, may ara kita sang humok at nagipusoon anong bylaws sina, dapat hindi tagid ipadalang profession ta, ma'am. Go ahead, ma'am. Yes, we are reminding, actually we keep on reminding our personnel not to kumbaga madala sa pamulitika, no, kay dako gina nga problema once nga may mga PNP members kita nga mga side sa mga politicians. Ang trabaho natin, as I have said, is it would continue even after election, even after the term sa mga bosses niya. So we have to stay non-partisan, non-biased, no? Kaya parang maubra naman sa tiyakto, kag magampanan naman sa tiyakto ang among yung trabaho. And come to election, makita man natin subong the pressure is on, no? Kay amat-amat, nagid man nag-boil ang mga ang pressure natin subong or nagasaka ng mga pressure subong. So, hindi na kita magpadala-dala sa amo Sena, no? So, kabay pa nga, at palang kita sa trabaho na ton because we have the security plan that we have to implement, dito lang kamay, no? So, kabay pa nga ma-influence ko man, no, ang fellow PNP members naton, no, when it comes to their stand, no, politically. With that, ma'am, lastly, ma'am, may ara ma'am graduate subong ma'am diri sa Bacolod, ma'am, nga mga PNP newcomers ng mga pulis? Yes. Actually, ang ato nga regional director will be attending a program na dira sa Negros Occidental as the guest speaker, no, sa graduation sang isa naton dira ka class, no. We have programs for them, no, and our wish is that kabay pa nga mangin mayo sila nga part ng organization naton kag wala sa mga caution, no, or I mean mga violations sila nga makumit since they are newbies. Yes, ma'am, I don't know kung may figure ka kung pila sila kabilog lang, ma'am, bisan pila lang kabilog. I think there are around 300 plus, sir. I'm not sure with the figure lang. Sige, congratulations to them. Ma'am, good morning. Madamo nga salamat. Mabuhay ka, ma'am. Thank you, sir. Thank you, man. Thank you, ma'am. Thank you, sir. Congratulations sa mga bag-o nga mga PNP personnel nga mag-graduate subong adlaw
Oo, namuno ko lang na kay one of those ang akon sining nephew. Black, congratulations to ano ganing PO1 corporal no? Corporal patrolman, no? Patrolman Kenneth Morden. Nangin pulis na gid si Tuto ba? Action Hotline. Bago lang ko nag-interview to ha, non-partisan ha. Bantay baluta lang yung police action hands. Bantay kriminalidad. Bantay sa mga katuntuhan. Hindi ka mangin bantay sa isa ka politiko. Action Hotline. Okay, kanugon sa profesyon nyo. Ang kagabi, hambal ko sa inyo, kung graduate ka sa PNPA, 4 to 5 years, no? PNPA, PMA, pagkatapos, usaron ka lang sa politikong labay lang na sila. Oo, tag-tatlo lang na sila katuig na, kung di malaso na sila, hindi na sila kadaog, why na sila, pero ikaw, wagtang ka sa imong serbisyo kung madisgrasya ka na. Action Hotline. Early as this second quarter sang 2021, nagpahanumdom na ang boss nyo. Walang partisan, dapat neutral. Dira lang kamusto nga agi. May incumbent man dira o kung mga naga-challenge dira, tikwan lang kamo, tunga lang kamo gyapon kung magadi ka mo mag-ulo intrada. Kung may mga bay sa inyo nga may ara sa matabo dito, it's normal nga magpacify kamo kay trabaho nyo na. Pero kung mangin convoy kamo sa isa ka politiko, hindi nyo gina pagbuhaton. Action Hotline. Las 8:28 na sa aton sila nga pagpangalagad. Pagbalik na dugay-dugay, balikantang patrol. 3 to 5 ka mga personal or personnel sang BJMP, hindi di sila kwan ha, inang priso ni sila priso ang nakapalagyo. Check naton karong patrol sa aton nga pagpangalagad. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Dad Saberia, good morning. Exxon Brian, may updates karon ang Action Radio para sa GCQ status naton diri sa Bacolod. Watching from Sumag. Sige sir, actually nag-contact ko kay Ma'am M. Ang Sako pa sila sir kay wise lang nagasinabat pa, no? Sige. Pantay lang sir kay sigurado gid ko daloong sa Action Radio. Si Diding Alojamiento, good morning Action Sir Bry. Thank you again. Si Allen Louis Himotia. Good morning, Exxon Bry. Monitor kami watching live from Linawon, Kawayan. More power sa program. Stay safe and God bless. Sige. Si Bibing Baluarte Araman. Alba Agravante Sabater. Lipong. Good morning, Exxon Bry. Monitor lang kami ni Elma Lusok, Polidario, and retired Major Paterno Turalba. Bao, salamat. Tomas Broniola, naga-monitor man. Athea Kim Iriman Araman, Henry Alan Monares, si Marjorie Mijares Buliag. Good morning, Action Bry. Monitor lang gida. God bless you and good morning, Magalion. Homa Lomina, si Alex Montesa, Sir Bry, may aga lang sa ilan ni Tatay Joe, Nanay Lolita, upod sa ilan ni Ma'am Jenali, kag Ma'am Jane de Lagdon, sang Barangay Pandanon, DSB. Kagamuman kanday Mrs. Alvarez ang Barangay Tango, badamo gid nga salamat. Lito Dayap, Nonoy Andan, Jin Oy Cicer, Renido Aldia, mayong aga Action Brian, watching live from Manalimsim Hinubaan. Alex Montesa, thank you gid sis daw nagmayo pamatsyag ko. Thank you gid. Sige. Jinke day lagdo nagreach si Madam Vanessa Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milan Oligo, Bia Jonathan, Michael John Season, kag ang presidente sang EFC Dennis Richard Tibora Roma. Sige. Suzette Alunan, good morning, stay safe kuno. God bless always. Salamat. Edwin or Erwin Dicatoria Gonzales Araman, Rufino Era Gabino, salamat gid naga-monitor sa Dumanan. Baryoga Ray, Alex Montesa, Sir Bry, you're the best of all. Ari naman si Sir Alex. Tawagin into naman ko. Nagaya ko da alusiyon. Tagi ka karon. Si Nicel Morales. Gabi nga ngalan ba? Fabol, naga-monitor man dira sa Manukan Country. Pagkusuga na ang tudong radyo ba day ha? GK Day Lagdon, good morning Sir Bry, kag Mr. B-Boy Villasor sang family ko sa Barangay Pandanon DSB, kag sa tanan nga members sang EFC. Christine Minies Villalubos, Bibs Navarro Ortalis Baligwas. Good morning Sir Brian, tamiyaw ko na family
Baligwas na sa 6th Street, Purok Tangkong, Barangay 7, Bacolod. God bless. Delmar Dikinia, good morning, Sir Brian. Watching kami from Miami, Florida. Wow, kanami. Ara lang mo na patawhay-tawhay. Thank you again. Alex Montesa, natamyaw ko ng iyang mga anak na greet kay na. Rochelle Fulgencio Susana, good morning, Sir Brian. Kag sa tanan nga nagapamati. Greet lang family Susana sa Barangay Malingin, Bago City. Salamat again. Okay. Rimar Hicano Haliasgo. Good morning, Sir Brian. Monitor lang kami dito sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castillana. Imbong Jocampo sa Maaw. Celia Halico Espinosa. Good morning, Sir Brian. Gapamati gid kami sa Barangay Manuling, Kawayan, Negok. Salamat. Dayalag doon. Okay, nabasa ko na kayo na. Elizabeth Malaka Gamala. Good morning, Sir Brian. Please greet Judge Jose Paulo Ariula on his birthday today of MTCC Branch 1. Likewise, belated happy birthday to Adonis Alacha of East Homes 1, Barangay Estefania. Thank you or thanks a lot. Keep safe always. God bless us all and more power to ARB. Salamat, ma'am. Alex Montesa, sir, good morning. Of the 9 naman ta, subong aga. Ratsada ni sir until tonight pa ni. John Vicente. Hi sir, good morning. Pakigreet naman family ko sa Himamaylan City, Barangay Carabalan, Family Vicente. From John Vicente, Barangay Hagnaya, Hamindan, Capi. Salamat. Joy Rodriguez, baka pwede nyo po matulungan na makita nanay ko dyan o kahit makausap taga dyan po siya. Di natubo na utod. Salamat. Ma'am, basi pwede ka ka-direct chat sa akon sa Maldito. Okay. Virgie Alpinda, nagamonitor sa Celine Homes. Tamyaw ya friend niya sa Systems 1, Barangay Estefania. Keep safe, Action Bri. God bless. Thank you. Johnny Barayuga, mayang aga, Action Bri. Greet ko lang Barayuga family sa Barangay Kabog. Congrats and to Toto Kenneth Mordan. Nagpulis na gilintaw ng amon nga agot nga isa. Nixon Rilota Bernardo. Good morning, Action Brian. Monitor from Ansilingan. Joby Monares, George Gargasaran. Morning, Action Brian. Lihog balita sang recommendation sa national na EGCQ ang Bacolod. Yes sir, na-mention ko na kaina. So far, amo na siya ang bago subong. Ha? Sige. Jinke Dayalag doon. Thank you, Gid. Kasi Montesa. Sige. Okay. Ma-relax o gamay. Walang iwanan. Balik lang ko dito kay 8:35.
Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara! 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Action Hotline. Pabalik sa aton sini nga pagpangalaga. Good morning nga na naga-monitor si Matinion, Barangay 28 Purok Malunggay, Anami Garces, Edgar Navarez, Purok Kawayan, Mary Ann Durable, Sinta Kawaling, Jennifer Pasturan, Estrella Carmona, Milagros Seridio, Noel De La Cruz. Naga-monitor sa aton sini nga pagpangalagad. Arnold Bidayo Araman sa Barangay 3 La Carlota. Salamat gid sa pag-monitor mga kaaksyon, ano? Si Madam Vanessa Mayo naga-monitor man, no? Ang nagapasalamat sa diri sa aton. Sige, thank you gid. Kina-greet silang family Alvarez or family Alvarez Ramilo Village, Barangay Tangob. Thank you gid, ma'am. Sige, halin sa Minnesota na away na untat gabi adlaw naga-monitor. Remigio Bermilio. Good morning, Action Brian. Nagapamatigig kami diri sa Vic Vic Pottery kag nagalantaw via Facebook. Remigio from Purok Maninihon. Tangob ini siguro ano. Sige, salamat gid dira. Okay, sige, salamat. Ari pa isa ha. While waiting kita sa patrol. Good morning, Action Brian. Salamat gid sa information. Timprano mo pa ginpukaw ang nagakatulog nga huna-huna sa mga politiko kag kapulisan nga nagaisa sa eleksyon. Katulog. Bugtaw nisla. Okay na ko. Patrol, okay na. Nga bugtaw nisla. Galing ko kisa ka patulog-tulog man. Ang iban bla ko makakomento, malingaw man ka sa ila, no? Aryo. May action, Bry. Basi wala sila mahatagan sang mayo nga pagkaon. Amo na nagpinalagyo. Good morning lang kay Lito kag Elmer Lipura. Liposra. Good morning dina sa syudad sang Silay. Unahon ko lang Section Eden ato nag-report live si Matinion sa BJMP Tabunan, Bago City. Pila gid ka priso nakapalagyo, paano nakapalagyo, anong sitwasyon subong Action Eden? Good morning. Mga action bro, kag sa tanan naton nga mga ka-action live kita di karon sa Negros Occidental District Jail sa Barangay Tabunan, Syudad sang Bago. Kundi nagapadayon pa ang manhunt operation sa katapos ang BGMP, of course, Action Bray. Matapos nga sa initial naton nga impormasyon nga nabaton, ang mga launa ni Action Bray mo sang kagahon Hunyo 29 sang nakagwa ining 5 sa mga PDL sa Action Bray on persons deprived of liberty. Okay. Ay di halin man Action Bray si legit naton nga source bala pero di nagpaiway lang tanan nga i-quote kay mas maayo nga from BGMP gid mismo Action Bray. Actually wala pa di si ang jail warden nga si Sir Persil Arevalo bangod nga nagwa pa sila kag nagpatigayon sang manhunt operation. Di amo pa nang ginahulat-hulat naton subong kay di kita kag iban pa katapos sa media ari lang man diri sa Gwa. Kaya may mga health and safety protocols man sila Action Bray
nga ginapatuman, tinagulat-hulat lang gid kita dire kung ano ang mangin statement nila. Hibaloon naton karon kung diin nagtaklas ini action drive o kung ano ang way nila nga makaiskapo gikan diri sa facility sing NODJ kay kung makita mo da sa pictures naton nga ginpadala perte niya kataas di action drive ang pader sa palibot sa NODJ pagkatapos ang pader may mga barbed wires pa kag do makapaminsar kay action drive kung paano di sila nakagwa kag kung ano nga pamaagi kay kung hindi sa babaw basi sa dalog sila nag-agi wala ta kabalo action drive pero initially ang 5 ni ka mga persona action drive mga allegedly mga miyembro ni sila sa Epogon Drug Group nga kung madumduman mo sila man ni action drive ang suspetsado to sa natabo sa Belgian National to wala sa Villa Angela. Meaning, way pa ni nagkalaubo sila kay do kadamo man sang pinamatay nga mga Ipogon member ato? Tido wala pa siguro action drive kay tido nagabata ang membro may ma-recruit ang isa ti amo na pasulod ti amo na mga nagkaladakpan pero ti so far action drive amo pa lang nang na-confirm sa aton alauna sila kay Ina naka takas kung bagla action drive na paano action Eden sa initial mga istorya da abi paano mention diyan man sa tagpalamati ta way na da witness kay way na daya tawos palibot da hawa na nakatama no so initial nga pulo pamangkot mo da kag palumpang isisa paano nahibalaan sang aton BJMP personnel dira nga nakalumpat or nakapalagyo ining 3-5 ka priso. Amo pa na action bray ang wala gid sila kahatag sang amo na nga detalye sang grablang nga detalye kung paano nila nabalaan kag kung ano na pamaagi action bray amo pa lang gid ang gid confirm nila nga 5 ka mga PDLs kag alauna action bray naka-eskapo sa diri sa pasilidad sa NODJ actually ba si dugay-dugay makabalik naman action bray ang mga katapos ng BJMP personnel sa pagpanguna ni Sir Arevalo. Pagbalik dire timbre lang kita dayan action bray kay basi possibility basi madakpa na Manila o kung may mga lead na sila action bray no. Kay pa posible bala no ano may mga dapat everyday may mga checking di sila every how many hours sabi na check nila ini. Yes. Basi anong sitwasyon man nga nakapalagyo. Anyway, sige, intindihan ta situation dira nga tiway pagid ano? Yes, gid action bray. Timbre lang kita balik kung may ara na sang development angot sa siniman action bray nga balita subong nga aga. Action Eden, no? Action bray. Check naton amo lang to na mention mo kay na nga mga members la sang Ipogon Group ano? Kung members la sang Ipogon Group the group of hold-up men ini sila action Eden amo sila nagapanulod-sulod sa puloyan? Yes, action bray. Di ba may mga skills silang natunan or ano tiyaling balat na lang nakaroon action bray. Amo ning mga ginpadala mo din nga mga litrato amo ni sila? Yes. So ano man pwede na sila hingadlan anong sitwasyon? Hindi pa action bray kay wala pa kita go signal from NODJ for our purposes lang ako no danay action braya kay para at least may ara kita sa basehan man bala. Kay netamdan ko di ang isa ang kaso niya Republic Act 10591 meaning armas luthang. Tapos may isa man diri nga cases niya carnapping, robbery, violation of section 28 o Republic Act 10591. Way ko kabala ano nga solo section ano nga kuan siya. May kaso pagid nga attempted homicide, acts of lasciviousness sa pagkadamo kaso no amo na gining pangabuhi nila gali sa kalibutan nga ini kumbaga profession na nila action bray kumbaga amo ning journey kag ang tagna sa ilang yes action bray actually na nagka-istorya taman kay Ina gani sa bahin sa Nopo sige Lieutenant at Gilden Ascoti kumbaga SOP na action bray basta may mga naka-eskapo di nga mga PDL sa NODJ siyempre mahambala na tanan nga units and stations action bray mga alert kay para man makabantay nga basi na saboy to sa ilang lugar o area of responsibility ining mga PDLs action bray. Ang isa diri amo man carnapping, robbery, violation section 28 sang 10591 attempted homicide man no? Ang isa diri
Murder ang kaso. Na Mm. doon mo action Bray ang Oh, ilang ang isa diri ang kaso niya robbery with violation against intimidation, pamahog abi of person, robbery with homicide. Lima sila, no? Sige, sige Action Eden, ano? Salamat gid sa sining information nga provide mo diri. So, hangkwan ta, respetuhon tang PNP naton sa ila sining ginaan niya. Yes, action Bray. Sa mga ka-action tada, wala talaton ta lang kahit hindi taman gusto panganahan ang DJ kay Aha. diba si lain-lain no karon niya ni palayag dira without the basis man action Ay, hindi, Bray. ang aton ginabasa din ang ginhatag man nila man nga litrato dire. Yes, yes, action Bray. Sige. Ati, sige, no problem. Chindihan tagi na kaya rasahat pursot sila subong, ho. Correct. Yes, action Bray. Balik lang kita karon report kung may development Pero action Bray. actually din pasensya gid ha. Medyo kakulang pagamay. Damo da subong sa palibot mga personnel sa PNP. Palibot dira sa gwa. Wala man action Bray. Mhm. Kapo lang yun sa media nga rin sa GWA. Wala man mga BJMP personnel, wala man mga PNP personnel. So, kung anay subong stop anay ang pagbaton sang bisita dira kay kabalo kita everyday kada oras may mga bisita nag-aalalabot da mo. Pero actually action Bray wala mga bisita guro from the office nila pero kahit wala man sila nagabaton sa action Bray mga dalaw mo para sa mga COVID. preso. Kay COVID yes. pa. Since last year pa action Bray wala gid Aha. may allowed nga visitors para sa mga PDL. Pwede siguro pero may daw may ginahatag guro sa GWA Action Eden mga gamit. Yes, Hindi pwede kasulod. Hindi lang sila kasulod action Bray. Daamo sina. Sige, why man nagaginahod ang mga priso da nga daga siningitan sila abi, ano? So, from kung diin ta sa Boston Bray, kaya rin kami sa guwa, bisang gate, gidya, kadamol, disang pader, tido, hindi wala kagid may mabatian, kagadiridaan nga facility, subong sa DJ Action Bray, kaya rin sa may tabunan, alagyan, do another access road, medyo linong, kaya di wala diya mga establishmentos tupad, wala mga panimalay, sila lang yung dire Action Bray, ang building, ang nagatindog. Sige. Actually din, salamat. Good morning. Live direction Bray sa NODJ, Action Ida Raboso. Una sa balita una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Action Hotline. Sige, do ka kulang pa sa information nga nasagap sa aton sining patrol. Although may mga kulo-kompleto naman si Action Eden nga information pero inabalang tunga lang anay. Kay ang aton sining otoridad nagaayo nga hindi lang anay kay ara pa sila sa oras subong nga ginapanglagas paning 3-5 ka mga priso nga nakapalagyo dira sa BJMP sa Tabunan, Bago. Action Hotline. Na-alarma naman niya ang mga kapulisan sa palibot kag ang mga pamilya sini basi nagpalauli di sa inyo please lang. Ipang uli nyo ni nga mga priso ini kay nga ahay. Kadamo dan subong sa mga priso nga ginapangwigit lang ko kay isa basi mangin subject sila sa execution. Action Hotline. Kaluluoy gid lang. Kung nara ka na sa prisuhan, hindi bot silingon nga ang imo sini nga kabuhi way nagid sang pulos. Ginapa-renew ka lang da, ginapabag-o lang kayo galingon mo da ket tinakahimo ka sang sayop. And after how many years ang imo sining penalty dira or gin-provide nga tuig agod nga makahuna-huna ka sang imo hindi amo nga hinimuan sa kalibutan nga ini kag pagkagwa mo nagbag-o ka na dapat amo nang dapat nga himuon ti gindungagan pag inila ho naglulumpat pag nagpinalagyo ti ano na lang naman. Action Hotline. Pagbalik ta karon dugay pa-explicar ta ang GCQ diri sa syudad sa Bacolod kag ang patrol karon basi may additional nga information. Mo pamangkot kanano naman ang mahimo sa GCQ nga ini sa Hulyo 1 Tubtob 31. Action Hotline. 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19.
Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka, dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka, dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19,
Uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Hotline. Pabalik sa aton nga pagpangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Semlas no YB7 na. Action Hotline. Good morning kay Merly Gonzaga. Salamat gid sa pag-monitor. Si Michael Yu Chen. Hindi ko gini mabasa, sir. Babasa may gina-shout out siya ding estapador ko no sa bago da ipang uli ang kwarta. Pasensya gid sir, don't dito ni malawag sir, unless kon magpa-interview ikaw. Action Hotline. Okay, makwanta ni ngalan sang sini nga babayi mo no kung sino nga tao ini. Sige. Sige. Alright, sige. Last 9:07 na mga kaksyon. Sa nabal ko na kay na
nga ang syudad sa Bacolod kag Negros Occidental ginpaidalom kita sa General Community Quarantine ang classification ta. Umpisa Hulyo 1 tubtob sa Hulyo 31. Ang upod ta diri mga kaaksyon among mga lugar sang Rizal, Bulacan nga may pila ka mga restrictions. Ini sila ya Hulyo tubtob Hulyo 16 sa Laguna kag Cavite. With heightened restrictions naman Hulyo 15 Baguio City, Ifugao, Santiago, Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino, Batangas, Quezon, Guimaras, Aklan, Bacolod City, Negros Occidental, Antique, Capi, Zamboanga, Sibugay, Zamboanga City, mga kaaksyon, Iligan City, General Santos City, Sultan Kudarat, Sarangani, Cotabato, South Cotabato, Agusan del Norte, Surigao del Norte, Agusan del Sur, kag Cotabato City. Ang nagapabilin nga parte sa Pilipinas, MGCQ, mga kaaksyon, ang ila sini nga status. Tinadalahig dire ang hambal ko na Bacolod kag Negros. Kahapon, dako-dako ang iyasang Negros, mga kaaksyon, nga numero sang kaso kahapon nga adlaw. Kay ang Negros Occidental may ara sang 136 ka local case, isa ka apor, Ang Bacolod naman 129 ang local case, mga kaaksyon, isa ka LSI. Ginpa taas-taas malanig gamay mo ang GCQ halin sa modified GCQ, mga kaaksyon. Pero ano nga mga restrictions ang dapat naton nga sundon kag ligwaton na naman, sa sining nga mga sitwasyon, para at least maintindihan naton ini. Actually may area kung why action doors, ara siya, dali gid lang, may gina-check kami sini Matinion, na-check naton si City Administrator Ang sini Matinion. Alang-alang siya. Okay. Alang-alang pa siya kuno. Sige, balikan talang karon ko na nung sitwasyon after 5 minutes. At imahuli nga agaw ta siya, Ariyo. Kay maghambal kita nga GCQ, mga kaaksyon. Unahon naton di sa mga ang movemento dapat limitado sa mga essential goods and services and offices or services, mga kaaksyon. May mga permisyo to operate sa GCQ, mga kaaksyon. Ina sa mga essentials sa GCQ, mga kaaksyon, sa movement sa transportation, limited ang aton sini nga public transportation shall be operate at reduce operational and vehicle capacity. Diri na ni magsulod ang tag 50% na naman. Oo, kay diri sa ato nagaginutok na. Ang mga government work na naman, trabaho sa gobyerno, work in all government offices are subject to may mga arrangement, mga kaaksyon, alternative rather. Arrangement sa kada departamento dra kon paano nyo may mga work from home or every other day bulos-bulos lang. Sa mga mass gathering, mga kaaksyon, entertainment related mass gatherings gina-prohibit. Ang religious gatherings are strictly limited to 10 people only. Sa mga simbahan dapat pulo. Pero nagadepende guro sa kadakuon sang simbahan, Depende sa kadakuon sang simbahan. Ang fitness na naman, exercise, individual outdoor nga exercises allowed lang ya. Basta outside lang. Kinablang mga dagan-dagan, pwede lang ya. Education, ati way gid man tiya klase pa sa sinimatinion, mga kaaksyon. Sa mga business sector na naman, full capacity, only essential services.
sa mga essential gid lamang, no? 50% sa tanan 50% to full capacity, meaning ang iban nga mga manufacturing makaksyon, mga electronic communication or electronic commerce, delivery, repair and maintenance, and housing and office services. Di pwede gina siya, no? 50%. 50% man work on site sa mga financial services. Di kinanglanon ta kwarta mga kaaksyon. Mga accounting dira, mga legal, mga auditing services, professional services kag ang scientific services mga kaaksyon, technical, non-leisure services, non-leisure working or ano pa di ko mabasa ng iban dire. So far, the amount mga kaaksyon, gamay katama ang ginligwat sining MGCQ padulong sa GCQ. Medyo gamay nga kuana pag untat sang movement naton, no? Sa idalom sang GCQ mga kaaksyon. Pero we don't know diri sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon kung ano ang iban pagidi sa sinimatiniyon nga pwede naton hibaloon from city administrator and pinuno sang EOC abi. Check naton abi liwat action doors basi okay na siya. Para sini nga aga ari na ta sa Hulyo 29 buwas 30 na buwas. Ini magampisa ini Huwebes. Hulyo 1 Huwebes las 12 1 sang kaagahon. Ang ini nga GCQ nga classification naton diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Di subong paladaan ipahibalo na nato dira sa inyo para at least may ideya na kamo kung ano dapat ang mga importante nga mga buluhaton nga preparahan naton sining mangin GCQ ang syudad sang Bacolod mga kaaksyon. Kiti nagasaka ang kaso why gid action doors? Ti sige. Ang aton sining nga oras medyo kulukulabos naman. Kung why siya pakaronan ta na, no? Nag-try gid man kita nga mag-contact basta mo nang hambal naton. Gamay nga diferensya from MGCQ to GCQ. Bisan gani why na ning mga classification kita mismo nga mga tao mangin disiplinado lang kita, mabuligan tani nga mapaplatin ta ang curve sining COVID-19. Sige, kung nalala ang action doors, balikan ta gawing patrol para sa finishing na lang. Ang patrol naton, kumusta sila to? Good morning kay Rochelle Fulgencio Susana. Good morning, Shombray. Kag sa tanan nga nagapamati, greet lang family Susana, Barangay Malingin, Bago City. Salamat. Salamat gid sa pag-monitor. No? And Delmar Dikinia. Nabasa ko na kayo na sa kwan ini. Inday Blaza, Ara, nag-monitor man sa aton nga pagpangalagad. Sige, kung balikan tagamay patrol. Kumustahon ta to ang sitwasyon sining mga priso nga naglinumpat sa BJMP. Dili ni sila subong nga mga kuweba nagpalanago, no? Hindi man ni sila gyapon makapanago na lang gid sa bilog nila nga kabuhi kay pangitaon gini sila iya. Pangitaon gini sila iya mga kaaksyon ano sang aton sining otoridad, sa aton sining otoridad. Sige. Na-check na to liwat ang patrol si Matinion. Kung anong pinaka-update, Abi? Gamay lang. Patrol reports. Action Eden, pasensya. Kumusta da Action Eden? Action, Bray, wala gid lamang nadugay na istorya naton si Attorney Jairus Anthony Duhilio, amo ni siyang spokesperson sa BJMP Region 6. Kag tigin kumpirmar yan na gid Action, Bray, nga 5 sa mga persons deprived of liberty ang nagka-eskapo mga launa kay inasang kagahon. So sa inisyal nga pagpangusi sa Action, Bray, may selda di kuno sa sulod nga do inagyan sang lagari Action, Bray. Initially amo inang initial information ni Attorney Duhilio, pero as to the confirmation wala pagid sila sang confirmation kay padayon pa man patigayon sang investigasyon. Bali kaina connection Bray early morning, let's say mga mga 4 or 5 start na accounting sang mga PDLs. Dito kag nahibaluan nga kulang Action, Bray ang mga PDLs pero hindi niya pa ma-confirm kung isa lang ni kaselda ang 5.
ti amo to action by dito na balaan nga may mga naka-eskapo kay ti base ilakaw ti kulang na 5 kag hambal niya amo to hambal niya action by allegedly mga members sa sang Epogon drug group. Usisa pa di action by kun ano pagid ba lang yung gamit nila pagwa kay initially hambal nila may mga tela sila kuno nga nakita. Kag pero padayon pa na action by ang investigasyon kag during that time action by usually may 4 to 5 nga mga on post nga mga jail guards ang naga-duty sa mga amo na nga inoras. Ang 5 ang subject man karon sa investigasyon pero before sila pa explain on action by syempre nagbulig sila sa ginapatigayon man nga manhunt operation sang aton nga BJMP personnel. Sa subong action by tubtob karon wala pa sang mga hindi wala pa gid sila action by no nagpagawa sa mga pangalan sang aton nga mga PDLs pero tiyan mo lang tong hambal ni Attorney Dohilio nga mga ano ni action by mga kaso ni nila mga robbery, murder, homicide action by. Carnapping pang iban? Carnapping, oo. The usual action by nga grabe gid ba lang nga mga kaso. Tiyan mo tong hambal ni Attorney Dohilio nga nagpangabay lang sila nga give them time man action by no for their official statement gid para ma-conclude nila balatanan action by especially kung paano gid naka-escape dire sa facilities ang NODJ ang ining 5 ka PDL. Ang in-mention to ni Attorney nga Lagari, amo na dako ka pamangkot paano nakasulod na dinhalin. Sino nag-provide sina? Oo, kung halin gin man sa mga himata, daw may mga fully 100% checking man sila sa mga gamit before na makasulod na sa selda. Correct, action dry. Kaya hindi naman niya kasulod ang mga visitors from dire pa lang sa gwa. May lamesa na nga lapad. Kag kung may idulong nga mga pagkaon, ginabusisi man action dry isa-isa. Kag kon ginpahabog abi sa likod to do imposible nga di makita na magpahabog da kay sa nambalta na ang area da sang BJMP ang palibot sila dira hawan-hawan kita lamnan ina dira tindi gid pwede nga di makita ng tawag sineded mo. Yes, gid action dry amo ginadang palamangkotanon karon action dry kag din sila nagkuha sang laba abing mga tela hindi ba pwede nga do puro tikong 5 sila nagamutay sila bayo kay di taas man iguro sang kataas sang pader direction by sa NODJ. Why man ano makalibot action Eden ang mga barbed wire daw why man nagkalagusbat na nagkaloy-loy anong sitwasyon? Actually naglibot kita direction by wala man kay wala labot kan isang barbed wire nagtaas pag kimi kabilya pag action by mo gimbutakan kabilya nga among latayan isang barbed wire. Basi nagtigbali ni slas damang usubay di man? Ati, wala ka takabalakson ba? Kaya mga skills na nila kag skills na nila kay kumbaga. Kita mo, kuan gani mo, ano to gani, carnapping kag ano gani, robbery. Di magambal kita robbery, obra na pang bungkal, balay na kag mga negosyo mo, mga building, di ba? Yes. Kuan abilidad gina nila paano mang bungkal, perti no? Oo. Di amo to action bray. Sige action bray kay di. May tingog ka na ni attorney? Are daran. Sige, be pabati tagamay lang be para at least mapatigid sila nga interview mo bala action din ha. Attorney? Are sa action bray lang. Sige. Ta plaster attorney pungko no? Okay. Plaster of the attorney. Manabat no anin sa mga unit. Around 1:30 to 2 o'clock. Kaya nasa gagahon. Paano sila sir naka-escape sir? Pero paano sir nabalaan? Na may nakakalagyo sir? Sa ang dinasarang gagahon ni sa harapan na Bali, isa ni sila tanan, sir, ka facility. Isa na sila ka, ni ganit tawag? Ano sanda, oo. Wala sa natin siya kapan, muna pa na siya napunta doon sa ato na investigation. Oo. Pero sir, nang may initial info kami bala, sir, ang liman Asan na, Bray, kabayan lang to sa pagpahayag man ni Attorney Dohilio. Actually, from time to time, nag-text man siya gani, Action Bray, kung may mga follow-up bala nga details or information, nga iyaman sini nga nabaton, Action Bray, halin man diri sa NODJ. Salamat, Action Eden. Balita
Isalin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aborso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Hotline. Sige, no? Kanugo, no? Why naton malambot si City Administrator M. Ang. Karon sa udto, labuton gida or sino nga from IETF sa Bacolod. Basi si Mayor Bing matry naton karon kag iban pa. Action Hotline. Bantayan ang update sining lima nga naglulumpat. Good morning kay Ana Sinoro, nag-monitor. Si Melchorita Ferrer, salamat gid. Joseph Mungkal, hambal niya tulog urong gabantay, way takbalo, no? Susan Pahariliano, nag-monitor man sa si Mateo nga pamangkot siya kung may biyahe lang Iloilo to Bacolod, may biyahe man lang siya. Nixon Relota Bernardo, Sir Bry, ang may border control checkpoint bala sa GCQ, why siya nabutang, ma'am, no? Pero panta niya, update na ni Corona, kaya mga border control gina iyang checkpoint gina patigayon sa ECQ, no? ECQ gidya inabalang wala movement gidya tao, way isang guwa, way negosyo, way tanan magluwas lang sa essentials. Action Hotline. Way nakita oras si Action Brian Morden, nagapangalagad sini nga gatalo sa regular nga Anchorman Action Art Hupon. Nagapasalamat gid una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good morning. God bless. Radio Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.